Mga pugsubangod naman sa mga baskog nga hampak sang balod tuga sang malain nga panahon tatlo ka mga balay ang nagkalagubagid sa Barangay Maria Clara, Iloilo City proper sang weekend. Duha sa mga ini ang nawasak gid samtang isa ang partially damaged naman. Ini nagresulta sa pag-evacuate sa apat ka mga pamilya nga apektado ang ginabugusan sang 12 ka mga individual. Samtang may clearing operation man nga ginpatigayon sa Barangay North San Jose Molo matapos matumbang isa ka puno sang lunok. Isa pagid kakahoy ang ginreport nga naluka sa Barangay Rizal, Palapala 2 City proper. Mayara sa mga pamilya nga gin-evacuate apang wala man sang ginreport nga nasamaran sa mga insidente. Pila naman ka barangay sa Iloilo City ang ginbahaan sang weekend bangod sa mamunog nga pag-inulan. Base sa data sang Iloilo City DRRMO, ang mga ini ang ginatapuan sang kabarangayan sang Desamparados, Our Lady of Lourdes, Sambag, Cuartero, Tabuk Suba, Montinola, Kalubihan, kag Balabago, Saharo, Bonifacio, Tansa, Rizal Palapala 2, Tansa Esperanza, Tansa Timawa, kag General Huge sa city proper. Yulo Drive sa Revalo, Bolilao, Airport, Bacau, Pali Benedicto, kag Taft North sa Mandurriao, kag Sinikway, kag Alalasan sa Lapus. Wala di ba nila mapatkanin ng gulpiyate lang itang pasya sa abaga. So nga traditional kadabag ito na handa naman na namon wala naman kami kakakuan kapi. Baga sa daw na use na kami sila sa muna mga sistema.